Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Pagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! My God, I hate trucks. Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati, region-wide, mga palangga kita sa nabilin isa ka oras, 16 minutos karong adlaw, Sabado night, hataw, Sabado, edition, Petsa 16. Sabado na mga edisyon sa inyo siri nga palatuntunan sa kinaandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sini nga mga correspondent sa liwat na Manila sini nga pagdulong sa pinaka-ulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang ato sila nga Patrol 2, Crossfire Patrol, liwat naman nga magalamiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan kagimulsuhan
Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon sa maulanon nga tiyempo arano pa nga mga eventualities. White naman ginapangayo from where the action is. Ara si Aksyon John Diaz nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Ninyo Bugina. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga update sa mga balita nasyonal kag sa balita international. News Center sa Aksyon Radio Bacolod, Sabado night. Builog nato na puwersa, Aksyon Dale Salazar. Opdama kita sa ato sila nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa aton nga IT expert, Aksyon JM by Kim. Transmitter sa Control Tower. Dito naman sa Barangay Talok, Syudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo sinalagad, ang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdirin niyo ako sa Labilini sa kauras 14 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. May flash report kita nga pasudlon live from where the action is. Ato sa nga Patrol 2. Dira mismo sa area sang 13 Talok, Bago City. Aksidente na naman. Yari si Aksyon John Diaz. Live report sa Aksyon Night Patrol. John Piscreen. Aksyon Eric, litong-gitong angkas ang motorsiklo. Nagpilason man ang driver matapos nga makabunggo sa isa dari ka Toyota Innova nga nagadoag sang maroon sa aksidente. Sinigduntad sinigilamang nga mga ngagabi dari mismo sa area sang 13 Barangay Talok, Syudad man sang Bago. Along National Highway, dari lamang sa tabok sang Distilleryera Bago, di ba? Okay. Sa tubang sa mga balaligyan, dari kada ilang satellite market Action Eric diri mismo sa area sa Barangay Bago. Actually, wala ginamo to guys, yung kiningagaw dala sa ospital, iningado sa mga persona nga sakay sa nga motorsiklo, kaya ang isa to nadagdag sa Kalog. Kaya may ari di Kalog ka Action Eric mo do nga nagaangot dala mismo sa may Distilleryera di Bago diri. Okay. Diri gito naglampos ko nung angkas niya, nagtabog, nagsipak sa sasakyan ako sa motorsiklo abi. Ang motor na lipong nga nahulog sa Kalog? Yes, ang motor na lipungan. Na dagdag sa Kalog kay initially do wala to ko ng helmet abi, so mo kay na nga do unresponsive sang ila ang agin na tata pero giningaga to nila dala sa ospital. Okay. Ang driver diri naman lampos sa may puno malapit sang poste sang suga, di ba? Ang sa may tiilan diri sang poste diri sa dampi na lampos Action Eric. Poste na kasineko, hindi? Hindi suga ni street light pala. Street light. Set light na di siya. And then, kung makita natin, gani, pagkabataton sa area diri, ang motor medyo layo ang distansya nila, kay diri sila nga nagpaigad mo, nagpatuo sila kung going sa may south direction. Kaya direction na mo sini. Initially, kay na, sa istorya na ito, nakadali lamang ang driver, sin Toyota Innova. Ang initial hindig to man mismo sa may Bacolod, from north going to south direction. May pedestrian lane na reaction Eric na yellow, balang pinta. Nagdulog ni siya, kay ang rason, may nagahuganas man nga isa kadako kasalakyan, gikan sa may Banago, padulong dito sa may Syudad sang Bacolod, na analang-alang, sila sa kinanan na magpundo. So naglabay na ito ko nga truck, nakibot na lamang sila Action Eric. Nang hinali na lang nga may naglagapok sa buli nga bahin sining nga sarakyan. Pati kami tinadari sa may tuong portion sang ila nga suga Action Eric. Ang Innova. Sang Innova. Kita nagkibot sa kuno ko doon nag-giyo, gidlang Innova, pangod sang mabarko nga impact siguro. Nagidog ko ng Innova Action Eric. Kung mo dasig daragan sa motor kung mga munang sitwasyon. Mahimo, dasig-dasig, kag lalabot sila nga daan, kabudlay, magprino, amo sining nga mga tinion, kay kabulok ka magdudandlog ang dalanon, labi na nga asfalto, rin nga daan nga area, hindi dali magpilit ang imo nga prino, kung nalangalangon, mga Action Eric. Initially, pag-iit, kaya itong driver, may lang kayo may helmet sa, kung may helmet, pero nalilampos kitong ulo, yan, delikado, ito siya sitwasyon. Pero according sa ila kay ina, bisa ng driver, ganay ko rin kabudlay, panila suryaon kay ina, may mga portion nga unresponsive ini siya.
pero balirado o hindi ko may kondisyon habis ang driver, no? Pero kinachat nila kung inibla yara si probinsya sa Macaulay bugilin noon o kung wala action Eric kay kung na mo ito kadasig imong nga pagpadalagan Wagor kamurot nga pundo ang Toyota Innova labi na kung diri kang area. Ga kay gad kami gani okay perting gabugos-bus ang agi sa mga salakyan diri. Ang mga nagkarawog ka mo lang signal light ang parts to sa motorsiklo kay ang ulo ya wasak mong ang kilid sang Toyota Innova wasak man to nagkarabilin diri sa may dalan kung na malabyan sa mga salakyan nagkatapok lang. Pagkari mo pagkatigan tali kinali karon nga mapiskan tadi karon kita pati karon ang madiscuss kung mabatian sa background jadi gapok lang agi kay perti krasig mga padaragan mga salakyan diri bisan motorsiklo or vehicle vlog ko mga salakyan mga bus nga daan amo sinoras gyud sila balik diri sa area dili nga gano dala sa may Bago District Hospital ining duha ka mga sakay sa motorsiklo wala naman sa may nasamaran sa bahin sang Toyota Innova. Sila na doon mag-asawa to initially ang sakay action Eric sang Innova and then nagsunod to sila baguman gina-ofdan sila sang kapitan sang diri mismo nga barangay pakato dito sa may police station action Eric kay nagdiretso man to ang police kay dito magdala sa may Bago ay ning mga pilason. Ang accident kaya nga detalye diri sa nagluto ng aksidente karon gabi diri sa may 13:30 Barangay Talok National Highway sulod man sa Bacolod. Flash report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kinaksyon John Diaz sa 30 Abet Live Report na sa may 13 media Barangay Talok Syudad Sambago. Ang aksidente nga nagluntad karong ginamang gabi involving ang isa ka motorcycle nga nagaangkasanay kag ang isa ka Toyota Innova. Binungguan sang tricycle nga single nga may nagaangkasanay ang nalikod nga porsyon sang Toyota Innova. Was siguro ka kita siguro nga nagpundo. Napatay og man sang motor ang Innova mong butsilingon nga dasig-dasig laga niya. Napaidog ya pa kuno ang kwan mo Innova. Motor lang nga halaplaag kag nagbulag ning duha ka mga persona nga nagkakasanay sa motor nga single no makita mo lang na hanggang kasto na lipong gito kay tumupa gito sa may kalogo ang driver ya sang motor nga isa ti daw diri siya nagdasok sa kwan sa street light naka-helmet man daw nagangkas ti wa helmet mo nalipungan sa pagtupa ito sa kalogda sang 13 media sa Barangay Talok Syudad Sambago tubangan na sang kwan Distilleria di Bago muna nga ti hinay-hinay kaya mo na siya mga tsimpo nga maulano ng panahon tao ti kung nagalabay ka sa dalan nga asfalto sado kadanlog kagka delikado ti plus ng 13 media Talok Bago City dan na purti kalapad dalan da o pila 4 lanes 6 lanes kung isa nga nagkapinagusto pa huyab ng mga salakyan kay sado ka lapad sa dalan kung din pa nga lapad da pa nagkakaksidente andaragan na daya puro pwersa na da kay tadlong ginadlaganon mo da mo kung naling kagid sa 13 media pagkadto na sa ulunhan na sa Talok amo na nga kuanggid extra gid nga paghalong sa amuning oras ang kagabihon. Salamat kay Toto Ronnie Imion taxi driver sang Angel Taxi miyembro sang Operation Tulong Task Group. Amo siyang una gid nag-inform sa atong kay nalabayan niya ini ang aksidente dira sa may area sang 13 media Talok Bago City. Tinanawag di sa atos Toto Ronnie Imion ang taxi driver sa Angel Taxi nga sir may nalabayan ko ding aksidente ari pa ding isa kabaruro sa igad kalogo kay pagtawag gid sa aton why pa ya pulis why pa rescue mo sa gid una nga nakakita na sa aksidente amo tong gid-inform niya kita
Matugingin natin bilata sa aksyon dyan nga makadto das 3 media sa Talok, Bago City. Kaya wala nila mabta itong duwa. Ito na dala ini sa mga rescue. Sa Bago City District Hospital. Kung si Sir Mon Lopez pa niya inang lugar da aksyon ni Rick, siya doon na da kariit. Damo na da ang mga nagka-aksidente, tuod man. Kung din pang dalan, dira pa yung damo aksidente, no? Kung kitit ang dalan, makasili ka gurong ati daw layo sa adaw permi aksidente. Pero kung mga lapad nga dalan, kalimutan kayo posible yung aksidente. Pag ito lapad mo, dira pag rin nagasalig tao. Ganun sa kilometrahe 13, pagkatos kilometrahe 14 kung si Sermon Lopez pa niya sa doon naging kariit nga lugar action Eric. Ituod man, damo na nagsalenti, damo na naglamatay da. No? Muna nga halong-halong kita sa ato sila nga pag maniho kay kabudlay sa sitwasyon. Subong nga panahon ko, subong nga tiyempo. Sa San Carlos City, greto may 4 to ka barangay nga ginsulo mas ang bahao. Ay likom ng sa ato ibalo, puwerte man tong balbal sa ulan sa siyudad sang San Carlos. 5 ginto or 4 ginto ka mga barangay ang apektado suno sa City Disaster Risk Reduction Management Office sang San Carlos City. Ang ginsulob sang baha muning barangay 1, barangay 6, barangay 5, kag barangay Rizal. Pero ti sa report kay nato ni Aksyon Stepe Presquito daw amat-amat na nga nag-subside ang tubig. Kaya doon nakibot mga residente sang barangay 156 kag Rizal. Nagurupil na yan nagtaas kag nagadaludo ang tubig. Ang tagahawak ang tubig mo. Ang lugar to sa pamilya ni Aksyon Brian to San Carlos, duha ang ilang panalgan sa balay. Ang unang panalgan na sa loob ng baha mo, si Canflor na sila. Hindi kaso man na ka pero tira da gurong kabukiran man sa San Carlos, pare gurong bilin da kahoy. Ha? Yang ulan to ay manuntat mo. Hindi na sa ngagang ulan, off and on man. Pero pasalamat sa Bacolod kaya ang ulan, hindi kaya sige-sige bla. Daw dabo-dabo nga pag-ulan. Why man actually LPA? Kaya mo na ko siya hindi nakapako sa sitwasyon sa dalagan sa panahon. Abi naton kay puwerte ng tag-iti isang init kahapon. Magasigi-sige na ay pagkaagata na. Matamat nga nagtipon ng galom hasta nga naabtan sa ugto hasta sining hapon hasta na sining gabi. Padayon ang pagtulotaliti sa siyudad sang Bacolod. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. So halong-halong lang sa mga motorista naton na nagabiyahe pa amo ni oras ang kagabihon. Baluto ko nang nagang kasana ito sa na-aksidente sa 13 Media, Talok, Bago City ko nakadrink man to. Natakabalo na. Nawagin nila masiplatan ang Toyota Innova nga nagdulog na. Basi ka waswas na dalagan. Para hindi mabasa. Di karon kay hindi mabasa. Disgrasya. Ay, puwerte tana. Amungin ang budlay sa kestanan. Sado ka delikado sang aton pinaka mga highway diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Dali lang. Kaya may ikaduwa nga ugnat ang patrol flash report naman Report! Doon sa Koplas report ni Jan. Patrol na naman Patrol na Jan, please come in.
nagbaro action erect sa postes ng kuryente ining akon sang pit light mismo sa island. Sa tubang sang Medalya Integrated School. Sabay sang barangay para ko sa Bacolod ining isa ka auto. Juice. Nagaduag ini siyang bulo kung makita naton. Sentro gini, pinaka-sentro gisang naduntuman mo tong na-aksidente, matugan ng tigad nga napatay itong isa lalaki. Oo. Kaya Dali man siya bonggo liwat, no? Dila naman sa nagbong. Winar lang ang lugar. Siya doon naging bilaya kariit na lugar man dyan mo. Gani man, isa ini ka, ano nga sa lakyan man, nung kayo agsang blue, Oo. isa ini siya ka Toyota XL, Corolla. Isa ka Toyota Corolla nga nagaduag sa blue actionerek nga may Oo. plate number TFT 213. Oo. Amo ni siyang nagbunggo diri sa may Center Island Sus. mismo sa may poste sang kuryente. Oo. Siniman nga pangato on action erek. Kung nato nato diri, Arak isla sa may kwan kita, sa may taytay kita na action dyan. diri kit sa may nagsaka kit sabi sa may Central sa may Island. gaser sa Center Island. Anong direksyon sila sa auto na dyan? South o north direksyon? Ang auto actually kalinis siya sa may north sector o section from downtown area papalit di sa may pamabarangay Panokoy nga ruta Correct, correct. ining aksidente Ato ba nga yung sa eskwelahan sang Medalya Kwan National High School. yes, sa Mariano Medalya Integrated School. Integrated School. Di mismo sa dala na Renata Action Rec na runtat ining aksidente karon ni kape. Oo. Napasa ko sa aton nga GC no ba si may nga gani action JM Action Rec. Okay. Kaya medyo daring area medyo hinata ng signal hindi kita giblayan ka. Yan ang auto na dyan, nagsakay sa Central Island. Anong sakay na kamusta ta subong? Ang sa ginapangita pa nato sino ning driver sinidre Oo. kay nari magdirect sa Abelio ang traffic investigators ang police station number 8. Pero diri sa lugar bi wala man di ba ara sakay sa lutong salakyan. Oo. Okay, ari din driver sa may piyaka. Why mo sa enkwentro? Why man? Ay na, Napila naman. sa din ato sa driver. Wasa kita ang taguro naman sa Central Island ay. Wala agmoro nakita ni. Wait lang Oo. tuluton ta na kay ito yan ay pagtaduan ni top sergeant Dura man Abelio. na aksidente ka nga may patay tayo, di ba? Yes, exacto. Okay, damo gid diri Dura man na among aksidente, migo nga pulis nga si De La Peña, di ba? sa may taytay gito sa De La Oo, Peña. sa Ako Taytay malaki na. Oo. Ano ko ito, diri gito sa mismo mo man nga poste action erect. Street light. Antes ka tayo magsaka isa sa sinada sa street light na magi ka rin taytay mo. Oh, kakalaba ko ni isang gutter sa Santa Island nga takladon mo gid. Gani. So natabo si diri, do naglabay ito nga o giro kitaan do meriso gid sa action erect. Te wala matumbang poste da? Why na Wasa ka patumba sa poste? action erect. Wasa ka patumba sa poste? Away sa ko tumbas sa poste. Ina nga poste, brother, pupunti ka bakod, nagadala man na nagsungay ang nadundumang ko sa unang K-rib lang sa lakyan? Oo. Nang, Diri man isang una yung sungay man na ang poste na, pero wag ka patumba, kakawis ka paglingka ka poste na. Wala gani. Kaya mo na Grabe, ganyan palang no? dikiti, wala mang guro diri may napilasan gid. Oo. Siya ang absent gani kaya mo nagbapuro dito sa tunga sa may Center Island. Dako dami sa Toyota eh. Dako gid kaya makumo to nagagawin mo nag-alsa ganing takopla sa iya diri nga makina subangan. Wow. Guba diri iya nga ano sa dalom di ano Old model naman nagaro nga Toyota, ka Corolla. action rec. Old model naman nagaro nga Toyota Corolla. May pagka old model naman ini siya. Na Toyota Corolla. Grabe. Ano man nga pagpuli mo, pagbalik mo, magsilente ka naman nalabayan da. Gani, dari man, Ano dyan ka, ulan-ulan pasbong? dari siningaw na, bit na kanay na, wala na gid man nagtuloy-tuloy, sige gani, ako Ano? kaya mo na napagyak, nagabudultan ko kung tara noon, Ara si SM daw? ari siya, pula ni William Fria. Libot ko duty. Hindi pa na duty ni William. Libwas pa na duty nila. Di mo kari matingtan, sa barangay Panokoy, Oo. action erect, no? Okay. So, ginatsa ko gani kung available na, I mean, driver. Kaya kung ito na ron, konting gumay, action erect, dari sa may passenger seat dumping, Oo. ano man, kopos, no? Kopos ang gumas ni action erect, no? I-check sa PCA, sir. Sir, may gabi ka ang driver. Ano tabo sa raw? Okay, hindi sa ko, no? Wala ko. Hindi pwede action erect ko, no? Ano ka no?
Wala. Hindi pwede. Hindi pwede. Hindi pwede. Hindi pwede, hindi mo. Palit. Bo, grabe lang ang pagbunggo. Kasi sintro kasi sa ulo yan, oh. Oo, sentro gini. Kita ko di sa imo di nga picture ni SM mo. Oo, wala harap tunga gisa. Wala gisa ka kuway, wala gisa ka paminyar sa poste, ah. Siguro man, kay kulang mo kung layo pa malang kapwa sa kakadre, makita mo kinang poste nga resto nga mo. Ano ka sistema, wala na makita ang poste na da, nga kakadakot na sa poste kasanag na da. Gani, wala, ang... Basta ka drinks toto, ay. Ha? Basta ka drinks toto. Hindi man natin ambal. Oh, pulis mo na makambal na mo. Oo, lato lang cross police. Pero tinako-dako man ang damage ni Dre. Ate, okay lang yung salakyan nga damage, kaya insurance, wala importante, tao, driver, wala damage. Siya ba lang isa dyan? Salaman ko na isa, ang sakay sining auto action na reka. Marami sa pagpunggo, kasi sintro, giblas tunga-tunga, kisang iya lang ulos ang salakyan niya, oh. Gani, sa Lelio, bala, isa ba doon? Pulis lang anay ng ato sa baro, ba na Pero sa sila na tabo, tara. Hindi sa kuno. Pero hindi ko salin. Pa south ah. Okay. Isa ko na paano pero ko nagkarasta. Anak ko na? Hindi isa ko na mag-interview. Sino na nga pulis? Hindi ang Ang driver? Ang tagiya sa salakyan. Magkatabi siya, mo siya nakadreng siya, no? May pa siya nakadreng? Hindi man si sir maghatag pa yung statement. Hindi, ibisan ko na ang driver at auctioneer. Hindi man mag-hatag pa siya sa statement man. Okay. So wala po siya sa may matipon. Pero sa imo panilag nakadrink ko ay. Ha? Sa imo panilag nakadrink ko la. Huloy lang ang mata. Ti sigurado kita. Kung ga muranat mata mo na imposible di kita kita sa Center Island nga may poste. Gani man. Kasi sanag man natin. Hindi man pander ang suga pala. Piyungan grocery ora bigro ni sir gron dalan rikta way Center Island. Gani, abi ko do straight now. Nagdaan kung mo ang iyang laban gid sa parte sa lakyan diri na sa may linya sang mga salakyan gikan south going to north ari na sa may opposite lane. Man nga siya magawas sa bintana ka windshield dito sa salakyan niya. Gani man, amo pa ginangita ko ng makotanon kay bisan ang huli action direct guma. Postman eh. Nakupos ba ng guma? Oo, kupos ang guma sa pangunahan, diri sa passenger sa may buli nga side. Laban yun na guro, tuwing yun na sa guro na. Gani man. Amo pinaguro mo sa tabugot natin sila, no? Kaya hindi mo man makakas, no? Kaya ginagapilit ka din sa action na reka. Oo. Ining talakyan. Doon man natin napatay ito ng driver nga sakay ito sa motor, no? Oo. Nga taga-Panukoy, no? Oo, gabi man po, mga bumani oras. Hindi bala, kaya inatang lugar ko dyan, ko dulo man ako masaka ka bala, hindi bala, no? Dulo pasaka ka sa may taytay. Pero kung lapit ka na diri sa may poste, katanag naman action na rek, iti kadako sang suga eh. Gani man? Duwa nga daan ka nagatapidanay nga LED light, amo na daan nga makita naton, nga nag-ara-dra. So, kung na to mo, kung hinay na paglagan mo, makitaan mo gidya. Kung ano ang kakatabo. Pero kung lalayo ka, gani? Hindi ka ba kamurot, yung mo nagmuroy, hindi mo kayo makitaan ang sitwasyon na Eric. Damo na nakalabalda, nakalamatan ng poste na mo. Kung si Sermon Lopez, may pag-action Eric Cruz, ay luhunta ng poste. Ay na, ano mga sitwasyon man? Ang poste madjas? Hindi, ang poste lang Cruz ay luhunta, parang away siya may makabunggo na. Sila ni Sermon Lopez, oh. Ang poste na rin madjas. Poste na madjas, hindi na salakyan. Dahil kay ko na mo nibulan mo, ining auto action direct. Oo. Lower, di sa mong, hindi sa tanto mo sinasa taas. Si man gali. Butcheringon, di sa kumabunggo ka sa may Central Island. Oo. Dapat mapilit na din sa nga daan. Pero kung dati, pagpadalagan mo, kag ko na naton, ang tunga sa iyong alawas, ari diri nag-nugid sa may linya sa opposite side. Pero may mo nagsaka gid iya nga nga goma. No, diri ka siguro actually sa may opposite side nakalabay kag hindi dikto sa may piyak nga linya. Oo. Kay tinagsaka sa mong kay kun na sentro lang big Central Island, mapunto na di siya sa may pinakapuno pa lang kay di na nubo ang iyabing sa daluman nga portion sa salakyan, mabunggo. Galak kay ba yung nagsaka. Guwapo sang picture ni Action William ng insensakon diyo. Oo. Kuwa gido.
Poko, kaya do photographer kita. Gani man. Do, may pagka-photographer kita. Ate, sige Putante, safe kining driver. Oo. Ang problem driver, safe Gani, putante safe. Kasi ang salakyan makay, o pamalang na. No? Kahit kung insurance, kung tiwagi na problema, man action erek na. Oo. Erek ko, nasabihan mo na nga problema, basta dasi ka pagpadalagan abi, kag madulugan, log na daan ang action nga dala noon, so dapat sa action halong did. Hindi lang halong, extra gid nga paghalong action rek, sabi na ako na mo sining may oras, kag kung hindi ka kamurot sang dalan, dapat inainay ka lang gid sa pagpadalagan sang salakyan. Kaya may mga area gid rin sa Bacolod, diyan nga madulom-dulom, di sana narot kambal nga like drive pag labot mo na sa may Mandil, padulong ka dito sa Tangob, dugtong na action next sa may area sang Alis, no, sa may daan nga airport. Pero makita mo gyapon nga may area siya nga portion nga medyo dulom-dulom gid man. So kung hindi ka kamurot, dapat inahinay ka sa pagpadalagan. Tinali ko na sorte na krasyo sa pagdalagan mo. Hindi mo ginagawa usually, hindi mo ginalikawan ang accidente sa noon. Yung lagan ka, please, di subungo, iyan ka ni ma'am. Bacolod, BCMFC ni Goro, Bacolod City Mobile Force Company. Oo. No? Ilang taga niya, lang standard lang gid, kaya regular lang gid nga pagpadalagan, no? Action erect ang iladre. Kaya galibot man sila mo. Pero ilay ang paglibot niya, way di ka palumba, no? Inainay lang ilis lang action erect kasi nagalantaw-lantaw sa dalanon, no? Nagkilada kung kamusta ang palibot. No? Muna naman padalagan, da ka isang BCP o BCMFC ning daw palikaw kagidya sa aksidente. Kagay tapay yung nagamotor, ang padalagan ni tapay yung nagamotor, kasi kurapo ng iyang suga, daw mga 20 lang ni Goro. Ina. Takto rin, ganag sa ninyo, dapat tarak na Goro sa too. Kaya makina ni Police Captain Obrito Mariano, kung hinay ka, sa too ka. Correct. Kung tasig ka, sa too ka, kaya para hindi ka masuyaan. Gani, no? Kay usually ang center lane, iyagin mo na yan ka mga salakyan nga malasig-dasig magpadalagan. Basta lang sa yung sakto nga padalagan. Kaya dapat kung National Highway, kung ay ka maginadalian, 60 kilometers per hour. Okay. Amo na ko na ako sa rek, kabali sa Mariano, kaya nga sa itong interview. Dahil kung hinay-nay ka, tidirik ka lang ako sa kilid, pangalihid ka diwa. Okay, para hindi ka nagagapituan sa mga nagasunod simo. Naman ang balik ko, consistency is the key. Katawan Sermon Lopez, tama ko na, no? Laban. Consistency is the key. No? Okay, para wala sang aksidente. Pero dari sa may tubang GSIS, na dari ka ang sugatan niya yellow light la. Hindi pa dito sa inyo sa panukoy nga puti, dari ka yellow. No? Silver to sa inyo gold. Gani? Gold, yellow, dari ka isa lang ka side ang may suga. Labot ka dari sa may right side kung going ka pa downtown, may nasuga. Sige sa hindi ka na kamurot. Kamalan, makita mo dari traffic signs, mga stop, pedestrian, slow down pedestrian, o kung fencing ahead. Galing kayong lugar, mula dyan nga muna, hindi mo na mabasol, ang basulon kung isang driver. Driver kita. Sinano mo na nang kakambal sa driver na yan. Gani. Amo na ba nila nga wala ko nung sang dangerous road. Only reckless drive. Correct. Amo sila nga ti, masinay ka nga ang lugar da riit. Hindi da riit, kundi sa driver ginaya nga mariit. Hindi driver lang madala nga mariit. Hindi ang lugar hindi na sila nga mariit. Kasi mga masigabing nga permiga aksidente. Hindi sa driver ginaya nga nagadala sa mariit. Amo lang ba nila, hindi na ko wala na yung sana sabit-sabit sang dalan. Oo, sabit sang driver. Sa driver nga may sabit-sabit. Amo na may sabit may driver. Hindi kaya ang dalan mariit. Wala kahabak. Amo na dapat ba suksok kahabak? Para nga layak ko sa aksidente. Sa kabak. Tapos sa kabak, ibot mo sa lingag. Kaya mo nang wasang dalan nga mariit, kundi ara ina sa driver. Ara ina sa driver, yan. Ang importante na sa driver. Gani, man. Kay dapat, kung ikaw mo preparado, kagit sa dalanon. Disiplina, importante niya Gani, dapat hindi kagit mag-drive nga doon nagapiyong-piyong imo mata. Nan. Nagkakurap-kurap ang imo nga mata. Kaya nalit-ulit, nakadrink ka pa. Nakadrink ka pa, tibalda ka gidi. Matsako inang aksidente ito nga nagkakasala sa motor. Matsako nakadrink mo to, guro?
atong kay na sa may bago. Sa bago, oh. Initially at ambal nila aragid ko no. Tiara gitu, eh. Oo, Kasi- dire Iti si Manong na, kalapas dalan da, igisungay pa na Sinter Island da. gani 2 lanes ni. Basi piyungan sa, basi piyungan siguro. Basi guro. Pero ining poste ni kapila na ni. Damo-damo na nag-sunga na daw, wag kapatumba. Gani, no? Nagligat ko si Mana da, labay ko da, may kandila, para nagani nga may baso eh. Ay to. Oo ano na da, ato ang napatay pala to, nga taga, dito taga panukoy da namon. Nagkano ko, ako man to na cover. Ikaw mo to na-cover, Binulan? Si Sandy Lapinya nga manong taklan na da, kita mo sa taytay pala, tumba na. Pero at least siya injured lang to saya. Gani. Amo na gani, siling ko, tiyan mo na blang inang lugar da, sili nila riit, hindi sa driver ginaya. Dahil bigyan na kayo, dapat kung naanad ka na maglabay, matandaan mo na. Ikaduha, Oo. kung may ka sa kondisyon, makita ang ganitang dalan. Kasi Correct. hindi kayo man mo pinakadulo ang dalan. Kalapad. May suga man. Kalapat sandalan na da. Oo, kung hinay padagan mo, pwede kayo kamurot sa ginamong. Nan. Pwede kayo kalilili. Pero kung dasi ko padalagan mo, nalakibot yung may ilan grede. Sabi ko sa tunga dagat na nga ilan. Siguro, sa baguhan, nung guro nga naglabay, guro ti makasiling ko guro nga ti, siguro basi nalipat sa, wala sa kakita. Pero kung sa Oo. derayo mo nagpermi ka tagalabay-labay, bakit imposible hindi nila makita. Gani man. Amo na sila gina, tandaan na. Oo. Sama na yung mga sitwasyon, dapat hinay-hinay lang. Especially itong gabi. Ato na si William, Ato na si William Priya. inyagaw na ito siguro. Gagaw ko to. Kasi galing pa to Gen Z. Yan, laban eh. Ay, sus. Tiyan mo na, inay kita. Tiyan, ano nakasirana ng kwan, pulis ka ang driver da? Ati kinagabot ding rescue sang driver. At siguro karon ang iyan, karon nga himata mo ning may istorya sa may kapulisan. Action Eric, no? Kasi para ilaw mapastag man mismo eh. Kung ano di matabo. Anyways, wala man self-inflicted man ini. Gani. May injured lang gito ang driver. Ako na ang salakyan na may mga damages. Pero wala man sang injury ang Action Eric. Good. Pero this safe ini, no? Kasi amo lang na ang poste, may mga bagras man eh. Kaya tinabungguan gito mong pero doon, hindi gito tumbang poste di. Buti rin ang bakod gini. Bakod nga puste na, oh. Oo, kaya tinabungguan gito mong straight din nga daan. Si Pablo, bungguan mo, ang kakabunggo, yan mo pagkakadamage mo. Oo, kumpara mo sa una sa Lando mong tower, buslot gito. Ato yan, buslot gitu ya. Ato yan, paltik ito ng obrana ya. Sige to ya, kita mo bubo. Bunggo ya, buho dahil mo, inaya, pila na magbunggo nila, mo klamata, ito, pero wag isa kapatayog sa puste Wala na. kita kapatay. O isa na pag-iyo. Sige, alam do mong tower, dahil may sugal babaw. Yan eh man, ay kabudlay oh. Nakakaroon nga gabi, tinapula ito kami sa area. Ang tama na kami, may lang kayo tinagululaw na bala. Hindi tanto mo sila nagkatulog talay si Action Eric. Ako nagulunula, nabising nga matrion. Nagmamatabat, balik sa normal ang panyampo. Ganyan ka nagdabo-dabo lang kitsa, pero dapat sa tumakasyon halong gid. Gani. Sa biyahe. IPM! Di na kamo kayang basura. O, nag-aari naman sa downtown. Doon pa na pangakot. Ay, pamangakot? Teka, bukid-bukid naman yung basura. O, pero Plaza Mat. Oo. Di na itong IPM, man. Duwag di kini duty nga, ano, guro? Si cleaner. Basta dugay guro, malabay na ta. Guro, Sige lang, palabyan dyan para makakot. Di ba importante, buwas, suway na sa basura, di. Correct. Galing kay... ay gito, guro si cleaner sa mong gabi, ay. Why street cleaner da, gaulan? Duwag, Abi ko street cleaner, rain or shine. Ni kayo usually mo ni oras, arin din sila sa may fasad. Basta sigad, basta ka pangapi sigad. Ba siguro. Away man, way gid actually ko, gid sa may fasad eh. Dili nagatiner di way. Ay gid ang mga sikli. Mas siguro meron may day off sila, hindi mo guro. Oy, wala na di opya. Ay di off niya. Dili lang sa may dili pagkaon no. Damo din may nagamaligya. Arang liyom, pakas 15, yan naglipot-libot Ara. Dua ka bilog, diri sa Rizal Dampe, may gabit nga bag. Rizal niya galing, tinig sa may plaza, so wala tanto actually. Wala pa nagaro sa matabo, ay pa nato sila. Oo, kasi di ma-meet and greet. Laban. Nakakaroon ng kakason nga gabi sa Gapon, may pila pa sa mga salakyan nga nagpapos sa Dalanon. Pero sa sa Gapon, mga kakason panomdom, halong ng gate sa pagbiyahe, pagwala sa salakyan.
agad malikawan ang aksidente sa dalanon. Mga kaakso mo ng pinakaluting sitwasyon sa mismo sa barangay Pano Person at Pambagol na tanan sa aksidente nga nagbuntad sini nga gabi. Pero sa total mga kaakso tandaan nga isa sa malason sa pagtugas sa malagyan sa lawas among pag sa Bacolod ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Bacolod sa Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat Action Jan Diaz. Bagal ko ng munong halong lang. Nagsabat man ang auto nga Toyota Corolla sa Center Island ka eskwelahan ka medalya. Sinungay ang nagapahimuyo nga Center Island kang postida. Wapo pagbunggo kay tunga-tunga kisang ulo ka auto yung lang pagbunggo kisang poste. Ayo, damo-damo na kita kaksidintit ang lugar. Ba't ko na mayara da? Hindi ang lugar riit, hindi ko na magpati nga mariit. Tao, ginaya. Muna kalapad sa dalan, bumugwa mo pa ng Center Island ka posted, okay, posible na. Kasi may mga dulo diferensya na dahil ang mga tao nga ngalabay da, especialmente mga driver. Hindi ka mo kita sa poste kag Center Island. Damo na da nagkalabalda nga mga salakyan, damo na da nagkalabalda nga mga tao, kag damo na da nagkalamatay, kasi na nga lugar da, kubangan ka medalyang eskwelahan, ang una ginada nga samputan mo nga Center Island, nga sa tunga may poste. Ay, puwerte ho. Mana na yan kay damage to property, sabto man na ka insurance, mga swerte ka driver, wala man maano. Kasi naka-drink pala si Seraw. Itong aksidente sa Trisi Media sa talok to yung spondiran ni Action Jan. Damo ito gahambal yung nakadrink itong duwagang kasanay sa motor. Nagpundot yung Toyota inubas dalang yung maliko. Binungguan nila yung duwa. Bulag sa motor lang duwa eh. Isa nalipungan kung tumupa to sa talog to. Isa to tumupa sa street light man. Ay na ano nga sitwasyon. Muna! Again, suliton ko gabay pa. Hindi rin masigpunan liwat ha. Kabay pa nga wala lasang ikatatlong aksidente nga makareport sa aksyon na Jan Diaz ay o kabudlayo ang sitwasyon. Sige, may kapit na kay Adilia Manaay, no, kay Madam Adilia Manaay, kay Kilo Bravo 89564. May kapit na kay may nandira kapag monitor ha. Sa kay Toto Idol Paulo Probido, ba, kumpare ko pamati oh. Si kumparing Paulo Probido. Si Lomar Nyomusi Zaticor Maricel Arevalo Bindol. O check attendance si Buni Butchero. Nakashare na siya. Salamat kita. Mayroon nga pag paurok-urok ba o sindero na rida trabaho. Kag si Bibi Yuki ka paurok-urok pa. Si Toto Samuel Castillo Armita da, may gabigid sa Valladolid, no? Mr. Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sa Purok Santol, Barangay Madalagan, ka monitor gisaton.
Si Christopher Redfield, si ninyo, ginatamya, yun ako nung idol, si Crush ako no, ang defensor. Ay, berte. Crush ni Christopher Redfield ni ninyo, si Action ang defensor. Ay, puwerte. Sermon Lopez da, sir, good evening ha. Salamat kasi mo sininga pagpaurok-urok ha. Sakay Toto Joshua Pinyol. Bao, nagapaurok-urok pas Toto Joshua Pinyol, oh. Kay Sir Edwin Pineda and family, kay Walter Sibiliejo. Advance happy birthday kay Cooper. Greetings from Sosette and Audrey May from Gardenville Subdivision, Tangub. Ay, puwerte. Sa mga taga-barangay sa Guabanwa, Valladolid, ginatamya ka mo ni Geran Hispaniola Ibon. May lang nga pagpaurok-urok. Si Melanie Millorca, Rot daw ba? Kay B-Boy Hiponiha, James Bibangco, Ronald Policarpio, Jobert Cardinal. Kapamati gid sa Action Right Patrol dira sa Santa Clara Subdivision nga paurok-urok gid sila. May gabi dira kay Toto Walter. Toto Walter sang OTTG. Naga-monitor gid sa aton. Toto Walter sang OTTG. Sila na ni Ronnie Imion sang Angel Taxi. Naga-monitor gid sa permi. Advance happy birthday kay Inday Joanne. This coming next week. Ati advance happy birthday kay Inday Joanne sa birthday yan next week. Ayos, salamat kita. Ang report ni Action John Diaz ginadulong sa inyo sa Kalawan sa Santon Plus Herbal Capsule. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari nito... Una sa aksyon! Aksyon Radio! A report ba ni Action John Diaz, ginadulong man sa kalawasang Evergreen Herbal Capsule. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. #2 Bombo Radio 38.70%. #3 RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1.
Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Nagabilang dala sa kay Norman kag Morina Alvarado. Nagapaurok-urok si Toto Norman kag Morina Alvarado. Action Night Patrol ang ginapamatian. May gabi, Sir Eric, tamiya ko lang da tanan nga driver sang Angel Taxi, sir. Ang panami uling kay Ronnie Inyon sang Angel Taxi, ari na Cola Carlota City. Bao, da siglagan mo tuturong niya. Sige, halong-halong kagid ha. Ayaw gid mag padasiglagan. Okay, tiara ka na sa imo ba balay? Naga-kuan gid, naga-paurok-urok gid pamati. Ayos! Sige, i-check na mga report na gikas ato sa lima correspondent. Standby sa report ni Aksyon Percival Villamor, ha? Kasi si Stephen kung available karon sa iya siling signal, i-check naman ako na nung latest development ito sang baha sa San Carlos to, no? Check na rin si Aksyon Roger Gutib na tipo rin sila mga police report sa area sang Manapla, Ibimagalona, Cadiz, Escalante, Sagay. Yari si Aksyon Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Roger Gutib, line number 3 sa report. Jer, good evening. Yes, after right, may gabi sa mga aksyon sa mga balita direct generic sa may sang Cadiz, pila na ton ka mga area dire. Medyo mo tulong taway man, kung narisyo na sa Cadiz, sa mga balita generic, matapos na inigilang mga hapon na. Ang mga magbarkada, mga generic na mga agi, nagalagaw, kag nagtabok sa Bukana, dire sa Baybayon, ang generic na nag-aamot ng barangay Magkiruhan, kay barangay Sonsex, ang nagkalumos. Uy! Kaga sa ila pagkalumusin ang iba nakasurvive pero ang isa din ang napatay ang sunereka. Jesus. Kita lang sa mga homosexual ukon mga agi at sunereka. Ining mga nagtalabok kaga isa din ang patay. Alas 4 pasado tak na alas 4:30 tinigid lang mga po natabo ang among insidente kang magtabok sa suba ining ang napatay mo si Aidan Joshua Contreras Aidan Joshua Contreras 18 anyos ng edad. Ang siniya mga kapitanan itabok sa suba ang yaman magulang si Herme Contreras the second 26 anyos. Ang mga barkada kag daw pakadua pakaisa manimo John Paul Corrativo 23 anyos, si Linmar Corrativo 21 anyos, Rimer Joshua Babaylo, 23 anyos, kay si Jimboy o con Ronel Arquillo alias Jimboy, 30 anyos ng edad. Tanan ini mga agi, homosexual nga sunod sa ila sini nga plano iya makadtotos para niya magtiruan naglakat dahil di may prokitalon. Dason pagpauli nila, plano nila nga malaga papunta ni dire sa may barangay Sontre sa Port Mandiri. Pero ang ilaya, way na sila nagagito. Sige, nagyan nila sa paghalin nila si Talon. Kundi nga, nagtabok na lang sila sa sining
nga bukana sang suba kagabaybay. Kabalak sa direct sa ila sila ang balod kuno gapa sulod balabot sila nga dito sa baybayon pa sulod abi sa suba sa Talon River. Di pagtabok nila at alas lang kay bisan to na balod nga hangin abi halin diri sa baybay. Ang balod gapa kadto sa gapa sulod abi sa sining suba pero ang karet ito bigile pasulod to subaybay kamang gapahunas mo. Di pati ka baskog sang karet sa tubig o kung sang sulog. That is why naglarapta sila kagamoto na tabo nga te ang isa wagin matabangan patay gid ni 18 anyo sa Genereka. Kahit interview na ton sa kay John Paul Coratibo isa sa mga kaupon kami sa sining natabo sinigid lamang hapon yari nga sining panay sayo na Genereka kala problema. Si John Paul Coratibo, sir. Oo, John Paul. Ano gito John Paul natabo man? Sandali ang plano lang namon is lang ano kami maligo ulit kami dapat sa baybay. Duwa-duwa kami ng kung support sa proper o support sa bangkiruhan. Ang plano namon is support lang sa bangkiruhan para makapangapi kami ganin sa Edwin's Cafe. Then after matabok na lang kami para maligo. I see. Tapos then nagtabok na kami. Then tabok namon na notice namon nga damo ba to sakit nila sa pilakad ng mga bildo. Kailang plano pagkatapos sila nag-decide na lang daton ang amon tanan na mapakadto na lang sa proper na port diri sa may Villa Beach. Kaya ang planning ang decide sa tanan matabok na lang malangoy balahaw pakadto sa punta. Then nakaplap kami dating sa baybay pakadto sa port sa proper. Okay. Tapos nga nang naglangoy na kami. Pagpalangoy namon balod din siya mo pagpalangoy namon may nauna nga duwa si Renel Ronel Artilio. Pagpauna nila nga duwa sundanay nilang kami daton ang apat. Then ang si Aida na atong ang napatay na ang una sa ako na sila nga ibulig hindi na sa ko na balado alang-alang sa bala makalangoy tapos ang iya ng tsinelas crocs na sa modo na lang alangan pag sa maglangoy kay bugat ng ang crocs ng tsinelas do kabudlay gamit ay butang sa kamot di makalangoy na nice hindi ka makalangoy mayo then din ko ako iya tsinelas bibit mo ko sa tsinelas tumawin ko ako yung tsinelas para kalangoy sa mga tapos piyat dito sa ako nisa wala kong abaga Itin ko sa iya hindi magpabugat kay maligbiring naman ang akong tigil ng isa lang adandala sa ako ng isa kakamot lang ang ginagamit ko kada ano man sa akon pinagamba ko rin sa isan kung ligid ka mo naman di Daniel si Sandra para ka si Lenmar ang nagbulot pag si Lenmar Pratibo pag doon si Lenmar nang may labas sa ganun sa balado halos tanan ang ginakapul ng amon nga tigil then ang tuling pagkatapos sila gason palapit na gason ang pupunta magilang nga si Hermie. Okay. Sa palapit na siya naman ang nagbulot then ang hambal pa na ganun sa magilang niya kalma floating lang amo man ang hambal namin sa iya nga kalma lang floating lang floating lang papahuwaya ang tigil mo danay then pagkatapos gason floating man lang kami at sa naglagyo na kami balahaw naglayo anay na oo sila nga duwa gason ang nag-upod dun pag gason ang duwa nga si Renel nag-una kay nga ibulig nga sa may pambot na yung mga balabilig haw tapos ang isa nga si Renel nagpahuway kaya nagilabatan lamang tigil mo din nakagiro amon nga tigil. So amo na ito na rin kagumudlayan sila kay bandang gina sila nga pag tabok tungod nga ang tubig mabastog ang pasulod iya sa baybayon kaya palod naman nga pasulod man sa bukat nabi pero mas mabastog ang karet sa tubig so naglalapta sila instead nga nag-iniyatay sila tubig naglalapta na kason pagbiring ilang mga tiil kaya mo nga inay si Aidan pero sila nga wala man ni malugdang pero
sa uli nagpunga-punga ini nga ginauyatan man siya magulang nga si Hermie. And then ang duwa sila mo ni si John Paul kagay na interview kay kini si Jimboy ang nakauna to sa higad. And then ang duha pag si Denmark kag si Ramer kuratibo kag gining si Ramer Babaylo amo man ni ang kadungga ito na pakaibulig sa nagahigot sa pump boat kamo to nga nag-responder dito tawag man sa nga katapos sa Philippine Coast Guard. So, pero sa ginakuha agad sila nga napahigad na sila tanan. Ang isa mo na si Aida na CPR sa rescue. Pero sa uli, way naging daw kabudlay, gigidala nila ni sa Cavite Emergency Clinic ang anom. Pero niya si Aidan Joshua Contreras, declare ini nga dead on arrival sa kining bulolngan. So, way gitang yamu balay nang ilatog ibig malangkutan ngati maglagaw, naglakad sila daw siguro about 1.5 kilometers pakadto dito sa may Barangay Bangkiron, alin sa ila balay diri sa may Barangay Surfort sa Porquitalon. And then kamara na sila magbalik sa ilang tungaagi, kaya nakadto sila sa Barangay Sontre, nagtabok na lang sila sa alin sa Barangay Bangkiruhan, pakadto sa Barangay Zone 6, kag maglakad sa Malangkutani, pakadto sa Barangay Zone 3, daw muna Barangay Ilan, daw panglugayawan, Black Sunere ka. Apisar nga nagabaskog ang hangin, kag nagatupa ang mga baskog nga ulan, kag galakto ang mga balon sa baybayon, nga nagalambot man sa higad at Sunere ka. At palagi na pagbaluskay, ganit sa balon ang mga balas di sa mga higad sa baybayon mo. Daw muna nga daw muna natabo nga namudlayan sila sa pagkapakapa dito, nagbili rin ilang mga TL, kag muna natabo sa kay Aidan Joshua nga sila nakaangkot kitang kamatayon aksyon Erika. So parte ang naman naka-record naman tanan pero nalagtaw din nga aksidente, purely accident na natabo sa sining anom tanan ka mga agi homosexual nga siniya nga kung tani gimmick wala kay masamin nila ini nga ginahimo ang ining paglagaw-lagaw sa palibot sa kolega maglakat-lakat lang aksyon Erika. Sa dugang naton nga balita, ini ang darakpan pala nga nagabusong, ang isa, kagang isa man, may bata nga, isa katuigang edad nga, ginbaybas, malas ng kapulisan. Ginpayag ni Police Major Rocky Lisiar, nga ang ilan ni Galimudos, ang ilan ginaimak sinerek, nga para nga, daw disguise bala kasi nagabusong may bata gamay di pa wala karon nga makasiling bala ka gabligan droga nisla pero sa Bacolod din kagin na describe ni nga sa diin nagadala sa Cebu diri sa may siyudad San Cadiz ining si labinigin ning si Ronaldin de la Cruz nga taga Canto Niño Barangay 1 sa siyudad sa Bacolod nasuno pa sa payag ni Police Major Rocky Lisiar ang mga pamilya sini di gid magurutan na. Kundi nga may mga pamilya ni nga tinagalalakpan naman sa siyudad sa nga Bacolod. Kagining si Elna Hilado, 25 anyos, nga may utod ban siya di sa may Don Salvador 2 sa Barangay Tinampaan. Sa di diragi patagay ng bypass operation kagabi. Yari payag ni Police Major Rocky Lisiar, ipesa nga Cadiz City Petty. Yung isa po isa sa watch list natin, yung taga rito sa Cadiz. Okay. Pero yung po nag-deliver kasi is taga Bacolod. Kaya hindi po wala po sa watch list natin yun. Aha. Pero parang disguise yata sir, no? Magdala ng bata at saka ito, buntis pang isa sir. Yan po yung kanilang modus ngayon na buntis o kaya bata at minor. Doon pa naman ganyan na rin ang kanilang mga modus. Pero ngayon, parang binabalik nila dahil na hindi masyadong halata pagka magkasamang bata at buntis. Oo. So, ang bata at suneret turnover ini sa DSWD pero ginaimo kay breastfeed ko no, ginadala man sa Iloy para nga breastfeed tag suno pa sa kay Police Major Rocky Lisiar nga ini turnover sa ginika sa pamilya abi kon sa relative ni Ronaldin de la Cruz pero ipagi ni sa DSWD ang nga ma-dokumento man kasi mo gidman ang proper nga dapat imoon action Erika. So dito na ito inisla karon nga duwa kag actually apat file sa kaso tapos nabuton pa nga Lunes
inquest ini sila sa pagbaylar sa Republic Act 9165 labi na gina Section 5 ang pagbaligya at ang illegal nga droga o shabu. So para mo na yung madulong nga report, balita mga informasyon na sa miyaw niya po nakapagaligias ng gabi kay Mr. Jonathan Diaz kay Toto Joel E.J. Blasangco nga pamatigil sa aton sa gamuman kay Fiscal Benjamin Maido kag subuman kay Ma'am Linian Maido nga nagapamati man karon nga gabi at kunere si Ma'am Mercy Flores sa Hong Kong nga nagapamati kag si Ma'am Judy Delmo. Report kita sa syudad kang Cadiz na sa balita una sa aksyon. Di sa aksyon Roger Goodell nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Dagang salamat kita sa Roger Gotib Live Report. Giga sa syudad sa Cadiz. Ang balita na si Roger Gotib giradulong naman sa iyo sa Kalawansang Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up, Lunes. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Mga kabidira sa kay Manong John Bernason, sa kay Striker Dugumeo, Sintos Rada Rose, sa kay Bendor, Manong email kay Manang ni Leda Lopez and family, happy listening. Kay kumpare Ryan kag Hassel Borja and kids. Kay Toto Glinard Antiporta, baw nagapaurok-urok pa ho. Si Toto Momo Mueses ara pa. Toto Momo Mueses. Always gid nga nagapaurok-urok sa aksyon Night Patrol program. Ay, puwerte. Alin sa report ni aksyon na Roger Gotib, Percival Villamor may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon,
Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Percival Villamor, line number 1 sa report first. Good evening, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa aksyon na Night Patrol. Sa gihapon, Aksyon Eric, no, ang area iya sa La Carlota, police station, padayon sa gihapon ang katawhay kag kalinong diri sa syudad sa La Carlota, nga sa diin sa gihapon, padayon sa pagkandak sang ilang pagbantay sang vicinity sang syudad sang La Carlota sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Jonel V. Guadalupe. Upod ang aton nga mga mapisan nga mga alert team kag nagarubing sa bilog nga syudad sang La Carlota, labi na gid sa oras sang kagabiyon. So gabantay sa gihapon sang curfew hours ang aton kapulisan hasta aksyon na erek sa mag-aga ang ilang pagbantay sa palibot sang syudad sa 14 ka mga barangay. Pag sa gihapon, Aksyon Eric, no, panginbulahan sa aton nga mga new promoters nga mga kapulisan diri sa syudad sang La Carlota, si Police Senior Master Sergeant, no, Severino Ryan, no, mag-o nga promote sang aton nga pulis diri sa syudad sang La Carlota, kag si Police Master Sergeant Melindo Lirasan, kag si Police Master Sergeant Glenha May Cirilo, no, mag-o ini ang tatlo nga na-promote sang nagligan lamang adlaw. Kag subong man sa aton nga suod nga amigo sa halin sa police captain pakadto iya subong sa police major, no, si police major Junji Liba, naga-assign karon sa Kanduni, no, bag-o nga promote nga halin sa police captain pakadto sa police major Junji V. Liba. Subong man sa kaya Chief of Police ang San Enrique, Police Captain Rinanti Salgado. So na-promote ini si Police Captain Rinanti Salgado, Police Major Rinanti Salgado. So ginapangambulaan naton ini sila nga bag-o nga mga promote sang aton bag-ong tas sang ilang ranggo, aksyon na Eric, no. So congratulations sa mga na-promote nga mga kapulisan sa palibot sang Negros Occidental. So mo ini ang aton nga mga information kag mga balita gikan diri sa aton namtangan sa syudad sang La Carlota. Mayong gabi lang sa kay Honorable Chad Viria, kag Honorable Kagawad Supred sa Kanta, kag Honorable Don Chisrel Embultorio sang syudad sang La Carlota. Riktamente live report diri sa syudad sang La Carlota sa PNP ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Percival Villamor. Nagabedala kay Toto Milo Huyatid Amit. Gapa urok-urok pa siya pamati sa aksyon na Night Patrol. Si Manang Nilya kag si Manong Ramon Taton, Maninoy Rimo Tampipi. Kamusta si Maninoy Rimo Tampipi? Si Maninay Clarita Tampipi kag si Toto Clark Tampipi. Tanan sang Gardenville sa Division Barangay Tangob. Sakay May Nochiti Singilio. Dara sa may Tabaw Rizal sa Rindiki. Baga monitor siya ho. Salamat gid, no? Sa kay Andrio Huilar, gapa urok-urok man. Salamat gid. Tamiyaw lang si Ma'am Lenny Lin sa Sagay. Alin kay Milo Huyatid Amit ang panamya. Noel Amarda, may gabi ha, gapa urok-urok si Noel Amaro. Si Corazon Villasis Gayo ba? Hindi Blasar apa?
urok-urok pa siya. Si Benigno di Benigracia sa Manila, always kayo kapamatigid. Sila ni Ann G. Lee kag Martin Alili. Bobby Bong, good evening. Si Police Major Wilfredo Binoman Jr., ang hepe sa Valladolid PNP, monitor sa ato, no? May gabigin, sir, congratulations. No? Edgardo Suarez, good evening. Balik kita, pagbalik na to, balik ka report ni Action Jam. Nakatapos lang sa ito importante nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya e pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabato, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsag at mga kaintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa tumulakan magabidira sa kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposan family, kay Sir Edwin Mahilom. Nagapaurok-urok pa sila ni Edsel Bico kag Isidro Dayo. Balikata sa aksyon John Diaz sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yari sa aksyon John Diaz sa balik report. John, please come back. Ginservi aksyon na kainan sang hapon ining warrant of arrest batok sa isa ka wanted person sa naman sang Dalan Margarita, Barangay 40, Syudad sang Bacolod. Ini nadakpan ang ginkilala kay Joseph Saul, 43 ang edad, kag residente sa Purok Bagong Katingban, Barangay 40, Syudad sang Bacolod. Ini nga warrant of arrest ang mismo ginserve sang City Intelligence Unit o CIU sang Bacolod City Police Office in coordination man sa Bacolod City Police Office Station number 6. Ini actually may kaangtanan sa paglapas sa Section 5, Article 2 sa Republic Act 9165 o kung pagbaligya, administration, dispensation, delivery, distribution, kag ang pagbiyahe sang illegal nga droga. Kag ini may criminal case number 1948731. Wala sang piyansa ini nga kaso actually kag pasaka batok naman sa iya. Ini ang warrant of arrest ang ginpermahan ni Honorable Judge Eduardo Saison, ang presiding judge sang Regional Trial Court Branch 6 Judicial Region sang Branch 54. Dari man mismo sa may syudad sang Bacolod. Ang warrant of arrest ang ginpapanaog sa Oktubre 30, 2019. Ini karon si Saul ang preso sa custodial facility sa police station number 6 para sa nagkakaigo nga disposisyon. Aksyon na kag sa mga kaaksyon, mga aksyon balita retipon sang patrol sa bunggid lamang nga gabi. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. There you have it, ang kabukusan nga pagpalagad sa Action Night Patrol Program sa Bandong Edisyon, Magata Pili Temporaryo. Balik naman kita sa Lunes, amuman nga oras, amuman nga waragwaga. Ato sa mga patrol, unit reporters in action nga ng pagpalagad, karong gabi sa kay Action John Diaz, Percival Bilemor, Action Roger Gutib, Action Ninyo Bugin ang atong kapiloto sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol. News Center Action there sa Lazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, backup kay Security Guard Tunog Banuma, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Kin, Transmitter Control Tower sa Barangay Tulog Syudad San Marcos, si Broadcast Engineer Edward Barico, back to back kay Security Guard Rene Cordova.
Sa Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ng Kurman Action Night Patrol Program. Lunes, tumtum Sabado, ano man sa Action Eric Pamanang sining adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog, magpangamuyo. Sa'yo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Happy weekend. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.